Maayong gabi sa tanan nga tumalanaw sang YouTube. Sa liwat ini si Pastor Espresto Conobles nga pangabudlay sa Calvary Fundamental Baptist Church tuog San Joaquin, Iloilo kag Bethany Fundamental Baptist Church Tigbalwa, Sibalom. Tigbalwa First, Sibalom, Antique. Sa sini nga gabi magapadayon ang aton nga pagtuon sang pulong sang Dios paagi sini nga palantutonan nga nagatigulo Knowing God through Biblical Exposition. Study of God from Genesis to Revelation. Kay siling sang John 5:39, Search the Scriptures, for in them you think ye have eternal life, and they are they which testify of me. And kag sa John 8:32 nagahambal, And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Sa sini nga gabi, magapadayon ang aton pagtuon na nungod sa pulong sang Ginoo, sa pagpakilala sang Dios sa kaugalingon, paagi sa iyang mga pulong diri sa Genesis 3 verse 6. Gani sang nakita sang babayi nga ang kahoy maayo nga kalanon, kag nga makagalanyat sa mga mata, kag nga ang kahoy tilinguhaon sa pagpaalam, nagkuha siya sang iya bunga kag nagkaon, kag ginhatagan man niya ang iya bana kaupod niya kag nagkaon siya. Ang Genesis chapter 3 verse 1 to 24 nagahambal ini sang istorya sa kabuhi sang tawo sang iyang pagkadi matinumanon kag diri man nagsugod ang tanan nga kalautan sa tanan nga katawhan kag ang tagsa kabutang nga nagakatabo sa sini nga kalibutan. Siling diri sang verse 1 sang Genesis 3, karon ang manog malalang labi sa bisan ano nga sapat sang latagon nga nahimo sang Ginoong Dios. Nagsiling siya sa babayi, gali nagsiling bala ang Dios, dili kamo magkaon sang bisan ano nga kahoy sang katamnan. Diri ang manog gingamit sang Yawa agod nga magdaya maglimbong kay Eva. Kay sa sini nga tinion ang Yawa naghambal siya kag gingamit niya ang lawas sang manog kag amo ini ang kinaugali sang aton kaaway ni Satanas. Kag si Satanas diri nag-question, ginbutangan niya sang dako nga palamangkutanon kag gina-question niya ang pulong sang Dios nga ginhambal sa kay Adan kag sa kay Eva, nga nagsiling siya, gali nagsiling bala ang Dios, dili kamo magkaon sang bisan ano nga kahoy sang katamnan. Halin sang una, tubtob subong tubtob sa palaaboton ang kinaugali sang Yawa, ini siya nagahatag sang dako nga palamangkutanon kag ginabutangan niya sang pangduha-duha ang panghuna-huna sang tao na nungod sa Dios kag na nungod sa iya mga pulong. Kag siling diri sang verse 2 to 3 ang sabat sang babayi sa Yawa. Kag ang babayi nagsiling sa manog, makakaon kami sang bunga sang kakahuyan sa katamnan. Apang ang Dios nagsiling, na nungod sa bunga sang kahoy nga yara sa tunga sang katamnan, dili kamo magkaon sa iya ukon magtandog sa iya basi nga mapatay kamo. Diri ang babayi nagsabat kag nagpakig-istorya ang Yawa sa iya, nagsabat ang babayi. Kag diri ang Yawa nakakuha sang iya nga lulutsan agod nga madayaan niya ang babayi kag agod nga ang tawo mahulog sa pagpakasala. Ang sabat diri sang babayi, naghatag siya sang sabat nga may pangduha-duha, sa bagay nga ang Yawa naghatag man sang pangduha-duha sa kabuhi sang babayi. Kag ini ang palaagyan agod nga ang tawo mawala sa tubangan sang Dios. Amo ini ang luyag nga himuon sang Yawa nga himuon man sang tawo sa iya kabuhi. Siling diri sang verse 4, apang ang manog nagsiling sa babayi, dili kamo mapatay nga totoo. Diri ang verse 4 nagahambal sang mga kabutigan nga ginahimo sang Yawa agod nga malimbungan niya ang babayi, agod nga ang tawo magdi matinumanon sa Ginoo.
Verse 5 and 6, kay ang Dios na kahibalo nga sa adlaw nga magkaon kamo sa iya, nyan magamuklat ang inyong mga mata, kag mangin kaangay sang Dios kamo, nga nakakilala sang maayo kag malaot. Gani sang nakita sang babayi nga ang kahoy maayo nga kalanon, kag nga makagalanyat sa mga mata, kag ang kahoy tilingwaon sa pagpaalam, nagkuha siya sang iya bunga kag nagkaon, kag ginhatagan niya ang iya bana kaupod niya, kag nagkaon siya. Amo ini ang buhat sang yawa sa kabuhi sang tao halin sang una tubtob sa buong. Ang maayo ukon ang kamatuoran ginabutang niya sang mga malaot o hindi maayo sa tunga, kag takpan pagid sang ginatawag nga maayo, agod nga mahimo niya ang iya kabutigan kag ang pagdaya sa tawo. Ang kamatuoran diri siling sang verse 5 diri, kay ang Dios na kahibalo nga sa adlaw nga magkaon kamo sa iyan, yan magmuklat ang inyong mga mata, kag mangin kaangay sang Dios kamo, kag nga makakilala sang maayo kag malaot. Diri sa verse 5, ang kamatuoran kung magkaon ang tao sang bunga sang pagkilala sang maayo kag malaot, nga ang iya magamuklat ang iya mga mata. Magamuklat siya kag makita niya ang kamatuoran sa iya kabuhi, kamatuoran sa iya pagkabuhi bilang tao, kag ang kabutigan nga gimbutang diri sang yawa, kag mangin kaangay kamo sang Dios. Luyag sang yawa nga ang tawo man pagasimbahon. Nagbutang ang yawa sang panguna-una sa tawo nga ang tawo pwede man nga pagasimbahon. Amo na nga sa uli nga mga adlaw magaabot nga ang tawo luyag pagasimbahon man sang iban nga tawo, kag ang nga nakahibalo sang maayo kag malaot. Ini ang butang nga wala gintugot sang Dios sa tawo nga maangkon niya, kay siya lang ang Dios nga takos nga makaangkon sining paghibalo sang maayo kag malaot, kay siya ang Dios nga makasarang may gahom sang tanan sa kabuhi ng tawo sa sining kalibutan. Kag ikatatlo diri ang kamatuoran nga ang bunga sang kahoy makahatag sa tawo sang kaalam, kag nga ang kahoy tilinguhaon sa pagpaalam. Ini nagahatag sa tawo sang kaalam, kag ini ang butang nga luyag sang yawa ihatag sa aton, kay sarang siya makadaya sa aton. Sa bagay nga sa sadto nga tinion, ang buhat sang yawa kag ang naluyagan sang yawa nahanabo sa kabuhi gid sang tawo. Verse 7, siling diri sa Baang Kasulatan, niyan nagmuklat ang mga mata nila nga duha, kag nakilala nila nga sila hubo, kag nagtahi sila sing tambi-tambi sa mga dahon sang higera, kag naghimo sang ila mga panapton. Diri ang tawo, ang babae kag ang lalaki, nakakita sang ila kahubo, kag nagpangita sila sing pamaagi sa pagtabon sang ila kahuloy-an bangod sang sala. Amo ni ang tawo. Luyag gid maghimo sang iya pamaagi agud matabunan ang kahuloy-an sang iya sala. Kag verse 8, sining diri sang verse 8, kag nabatian nila ang tingog sang Ginoong Dios nga nagadayan-dayan sa katamnan sa kabugnaw sang kaadlawon, kag ang lalaki kag ang iya asawa nanago sila sa tunga sang kakahuyan sang katamnan gikan sa tubangan sang Ginoong Dios. Diri ang tawo nagpanago sang ila kaugalingon sa presensya sang Dios. Tungod sang sala, ang sala nagpahamulag sa ila sa Dios, kag gintawag ini espirituhanon nga kamatayon. Ang relasyon sang tawo sa Dios na utod, kag amo ini ang successful, ang nauna nga madinalag-on nga buhat sang yawa sa tawo,
nga siparahon luyag sang yawa nga ang tawo magsiparar sa Dios, mahamulag sa Dios. Verse 9 nagasiling diri ang verse 9, kaapang ang Ginoong Dios nagtawag sa lalaki kag nagsiling sa iya, diin ka. Ang Dios amo ang una nga naghimo sang pamaagi sang tikang nga magapangita sa nadula nga makasasala. Kag sa sini nga tinion ang Dios nagapanawagan sa tawo sa paghinulsol kag makaangkon sang kaluwasan. Amo na nga ang Dios una gid nga nagpangita, una gid nga nagigugma sa aton agod makadangat kita sa paghinulsol kag agod nga maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Verse 10, kag nagsiling siya, nagbatian ko ang imo tingog sa katamnan, kag ginhadlukan ako, bangod nga hubo ako, kag nanago ako. Ang kahadlok, amo ini ang resulta sang sala, kag ang sala, amo ni ang nagatabon sa tawo, gikan sa presensya sang Dios. Verse 11, nagsiling siya, sino bala ang nagsugid sa imo nga hubo ikaw? Nakakaon ka bala sang kahoy nga ginsugo ko sa imo nga dili mo pagkaunon? Luyag sang Dios nga ang tawo magkari sa iya nga nagaako sang iya sala. Amo ni ang pinakamabudlay nga himuon sang tawo ang pag-ako sang iya mga kasalanan. Ikaduha, ang pagtuad sang tanan niya nga makasalanan. Kag ang ikatatlo nga pinakamabudlay amo ang pagtalikod sa aton mga kasalanan. Apang ini tanan mahimo naton kon upod naton ang aton nga Ginoo. Verse 12, ang lalaki nagsiling, ang babayi nga ginhatag mo nga mangin kaupod ko, ginhatagan niya ako gikan sa kahoy kag nagkaon ako. Imbes nga ang tawo maghinulsol sa iya sala, hatag siya sang ginatawag nga pagbasol sa babayi nga ginhatag sang Dios. Ginbasol niya ang babayi nga ginhatag sang Dios sa iya. Nga si Adan nakahibalo sang ginhambal sang Dios nga hindi siya magkaon apang tungod sa iya nga ayhan nga pagigugma sa babayi, wala siya nagahatag sang isa ka matudtuod nga palanindugan nanungod sa pulong sang Dios. Verse 13, yan ang Ginoong Dios nagsiling sa babayi, ano bala ining nahimo mo? Ang babayi nagsiling, ang manog nagdaya sa akon kag nagkaon ako. Kag ang babayi man nagbasol sa manog nga nagdaya sa iya. Kag verse 14, nagsiling diri ang verse 14, ang Ginoong Dios nagsiling sa manog, bangod nga naghimo ikaw sini, pinakamalaot ka labi sa tanan nga kahayupan, kag labi sa tagsa kasapat sang latagon, magalakat ka nga nagasaog sa imutian, kag magakaon ka sang yabok sa tanan nga mga adlaw sang imo kabuhi. Diri nag-abot ang pagpakamalaot sang Dios sa manog. Ayhan sang una ang manog nagalakat sa iya mga tiil. Sang nagpagamit siya sa yawa, ang manog ginpakamalaot nga magasaog sa iya tiyan kag magakaon sang yabok sa bug-os niya nga pagkabuhi kay nangin galamiton siya sang yawa agod nga masulay ang tawo kag mahulog sa pagpakasala. Verse 15, butangan ko sing kaawayon sa tunga mo kag sang babayi, kag sa tunga sang imo kaliwat kag sang iya kaliwat, siya magadugmok sang imo ulo kag dugmokon mo ang iya tikod. Diri ang Dios naghatag sang pagpahibalo sang magakari nga manluluwas, kag ang manluluwas magaantos ilansang ang iya kamot kag ang iya tikod sa krus sa Kalbaryo, kag paagi sini sa iya nga kamatayon mapiyerde niya, madaog niya ang kaaway. Kag verse 16, sa babae nagsiling siya, padamuon ko sing tama ang imo kasakit kag ang imo pagdala sa kasakit magapanganak ka, apang ang imo handom mangin sa imo bana kag siya magagahom sa imo. Diri ang Dios naghatag sang pagpakamalaot sa babayi
nga magaanak siya, magapanamkon siya sa madamo nga kasubo kag kasakitan, kag magapanganak siya nga may kasakit, apang magahandom gyapon siya sang iyabana, kag ang iyabana magagahom sa iya. Kag verse 17, kag sa kay Adam nagsiling siya, bangod nga nagpamati ka sa tingog sang imo asawa, kag nagkaon sang kahoy nga ginsugo ko sa imo nga nagasiling, dili ka magkaon sa iya, pinakamalaot ang duta bangod sa imo. Magakaon ka gikan sa iya nga may pangabudlay sa tanan nga adlaw sang imo kabuhi. Ang Dios nagatag sang pagpakamalaot sa lalaki tungod kay nagtuman siya sa iya asawa, labaw sang sa Dios. Amo ni sa aton nga makabuhi. Ang pagtuman sa Dios kinanglanon kag pinakamalahalon sa tawo sang sa ang pagtuman sa pareho naton nga tawo kay magaabot ang mga pagpakamalaot. Sa bagay nga ginambal sa Malang Kasulatan, ang tawo magakaon gikan sa paggamay mga pagpangabudlay sa tanan nga adlaw sa iya kabuhi. Amo na nga ang tanan ginabalhas agod nga makakaon. Kag verse 18 kag 19, magapatubo ini sa imo sing mga sampinit man kag mga regiwrew, kag magakaon ka sang gamon sang latagon. Sa balas sa imo nawong magakaon ka sing kalan-on, tubtob nga magbalik ka sa duta, kay ginkuha ka sa iya, yab-ok ka, kag sa yab-ok magabalik ka. Dire nag-abot ang mga tanan nga gamhon, tanan nga hilamon, tanan nga piste nag-abot, agod nga ang tawo magpabala sing tuman agod makakaon siya. Kag amo ini ang pinalidad sang sala bangod sang pagkadi matinumanon sang tawo. Kag nagabot man nga ang tawo magabalik sa duta, mapatay ang iya lawas. Kag makaangkon gid siya sang ginatawag nga kamatayon pisikal sa iya nga kabuhi. Verse 20, ang lalaki nagtawag sa ngalan sa iyang asawa Eva, bangod nga iloy siya sang tanan nga nagakabuhi. Kag diri hatagan ni Adam sang pangalan ang iasawa, kag gintawag niya ini Eva, kay mangin iloy siya sang tanan nga nagakabuhi sini nga kalibutan. Verse 21, yan ang Ginoong Dios nagsiling, yari karon ang tawo nanginsubong sang isa sa aton sa pagkilala sang maayo kag malaot, kag karon basi nga idabot niya ang iya kamot kag magkuha man sang kahoy sang kabuhi, kag magkaon kag magkabuhi sing dayon. Diri ang Dios naghatag sang aksyon sa aton nga ang Dios hindi buot nga ang tawo mag-angkon sang ginatawag nga kasakitan sa iya nga kabuhi. Kay siling diri man sang verse 21, ang una nga aksyon sang Dios sa pagtabon sa sala sang tawo. Diri ang Dios nagpatay sang sapat, ginkuha ang panit kag gintabon sa lawas sang tawo agod nga matabunan ang iya kahuloy-an. Ang halad o kon ang paghatag sang kabuhi sang isa ka walay sala, kag ang iya dugo magatabon sa kasalanan sang tawo. Kag diri ang Dios naghatag sang nagpagwa sa Garden sang Eden agod nga ang tawo hindi magakabuhi nga makasasala, kundi nga may kahigayunan siya nga makaangkon sang kaluwasan. Amo ni nga sa aton nga makabuhi, siling diri sang verse 22 tubtob sa verse 24, ini ang ginhimo sang Dios agod nga ang tao hindi magapadayon nga magakabuhi nga makasasala, kag nga ang iya kalag kag ang tanan nga tawo magakadto didto sa linaw sang kalayo. Amo ini ang pamaagi sang Dios sa bagay nga ginpagwa niya sa Garden sang Eden, kag ginbutangan niya sang mga kirubin nga may mga espada nga nagabalabad sa pagbantay sang dalan sang kabuhi. Kag diri nagsugod ang tanan nga kasubo, kapaitan, kasakitan, kalautan, kag sang tanan nga butang nga nagakabuhi sa kabuhi sang tawo sa bug-os nga kalibutan. Amo ini ang kabangdanan kung nga madamo sang mga kasakitan, kag bisan pa ang kamatayon, kabudlayan, kaimulon,
tanan-tanan nag-abot sa tawo bangod sang iya nga pagkadi matinumanon. Kabay pa nga sa aton nga makabuhi magmatinumanon kita sa Dios. Kabay pa sa aton nga kabuhi magpamati kag magtuman kita sa Dios. Kabay pa sa aton nga makabuhi andumon naton ang pagpamati sang pulong sang Dios agod makadangat kita sa pagtuo, makahimo kita sang pinakamaayong nga butang ang paghinulsol kag ang pagtuo kag pagbaton kay Kristo Jesus nga aton Dios kag manuluwas sang aton kabuhi. Sa liwat maayong gabi sa tanan kag madamo gid nga salamat.